Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Anay Negros Oriental Governor Henry Pride Teves ang ginaresto sa Dumaguete City pero gilayon man nga nakapiyansa. Ginaresto siya balay sa Barangay Taclobo sa Dumaguete City sang kahapon. Si Anay Negros Oriental Governor Pride Henry Teves bungod sa kaso nga paglapas sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Law. Ang arrest warrant ang gin-issue ni Judge Marlon Moneva sang Regional Trial Court Branch 74 sang Cebu City. Suno kay Police Major Nazareno Emia, hepe sang CIDG Negros Oriental, gintugutan sang korte nga makapiyansa sang 600,000 pesos si Teves para sa 3 counts sang iyang kaso. Nagpiyansa siya sa RTC Branch 40 sa idalom ni Executive Judge Gerardo Pagyod Jr. Dugang pa sang CIDG nga si Teves ang nagpadulong sa ila talatapan sang may baluan nga ginapangita siya sa mga pulis kay may warrant of arrest siya. Si Pride Henry ang utod ni Anay Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. nga yaraman sa karon sa kustodiya sang otoridad sang Timor-Leste. Gindeklarar sang Anti-Terrorism Council ang mag-utod nga Pride Henry kag Arnulfo Jr. bilang mga terorista bangod sang ila mga kailabtanan sa pila ka mga murder cases sa probinsya sang Negros Oriental.